we have started the third season of the PCL Governors Cup sa subong nga tuig, no. That was ang amon nga opening is last April 22 sa Municipality of Concepcion. Kay ang host sadto nga district is the 5th district, no. So it so happen nga the Municipality of Concepcion is celebrating their festival, the Tampisaw Festival. So gindungan na lang namon ang opening as upon the request man sang aton nga Vice President kay pari June nga Arcosa, no, kay pari Jan nga ti at least happy man kita kay ti daw ginhatagan man at least daw grand opening man ang aton nga third PCL Governors Cup, no, in the province of Iloilo. Kay ti the same, no, ang ini nga programa para to bring PCL Iloilo closer to its members. Prutlat na nata dya, daw halos nga mga tanan nga mga elected official daw involved na, no? No. So, and including the councilors league, the councilors coming from the city, naga-join na sa aton, no? Kaya tiway sila ila activity, no? Pilalan sila kabilog. So, na sila, no? They are joining the first and second district team, no? So, amoy na kami may mga pamatanon pa man kita nga mga ongoing sa sa syudad, no. So it is an ongoing, no. Okay. So it is our home in a way, no. Kay ti galibot kami sa probinsya sa Iloilo. So last the other week pagid, no, dito kita sa Municipality of New Lucena. Kay ti ang host to is the second district. Okay. Last Saturday supposedly we are on the third district. Pero tigaring ang tatlo ka gym hindi gid available, no. Ang from the municipality of Pututan, Kabatuan, and Maasin. So gin-deepered na yung basket ang amon nga hampang, no. So now this coming Saturday, the host district is the first district. So dito inapagahiwaton sa municipality sa gym sang Tigbawan ang amon nga sports activity. So we have an ongoing activity. Okay, kag nakita naton nga damo nagapasakop kay ti subong do lain sang pandemic nga do limitado subong all out ang support sang mga miyembro sang PCL. Yes, no. Although nga sa subong kay ti kadamo gid abi sa mga activities, kadamo Yes, sa mga piyesta. Nagadungan. So nagadurungan. So ayo ang iba ko na press gamon ni sila, no. Ati pwede i-extend lang anay kay ti do kulang kami players mamo na siya, no. So no problem, this is a double round robin activity, no, activities natin. So hindi ka mo problema nga kundo alangan ka mo nga let's say ang aton ano man lang mo kalipayan man lang ni sa tanan mo. So para at least nga makakinit-anay ang aton mga councilors and other elected officials di sa province of Iloilo including the city. Nga why blas ang pressure kun ara ka sa court, no? Kay ti dira ga banding ka mo mas manami kay ti daw lain kun ara ka sa opisina mo kag sara ka sa court. So, mas nagapagsik ka kung nagapagsik ka. Kag at least in preparation for your public service man. Sa tagsa natin ka constituents. So ining activities how long ining inyo ipatigayon? So ang amon nga target sini is maano ni siya matapos ni siya siguro or awarding namon during the conduct of or the celebration of the PCL week in the province of Iloilo. That will be on the first week of September. So meaning sina parte na inidi kung sino itong mga siguro may mga award o kung tagaan mga nagdalaog. Dira na sila ang awarding. Dira na sila. Kag ti siyempre dra mo makilala mabalang kung sino ang mga konsihal nga medyo mabakod-bakod pagid diya sa inang panganay. So masadya kay ti may mga new councilors man subong, no. So at least nagkilalahay naman sila, no. Kay ti lain sang una nga daw na mga konsyales nato sinumalangay lang kun sa diin sa mga mall kun sa diin nga iban nga mga okasyon hindi sila magkilalahay. Pero at least subong ya, at least maayo na gid, no. At least na
damo na nagakilala higit. Di kon may mga problema kapag kaisa sa mga iban nga banwa no in the province of Iloilo, makapangayo ka man assistance no kagti at least nga makashare man sila sa ilang mga practices kung ano mga ano bala mga ginapasar nila sa ila tagsa-tagsa ka banwa nga mga ordinansa naton o resolution nga makabuligid sa tagsa-tagsa nila kapamuluyo.